25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Bacolod nakarecord sang duwa lamang ka COVID-19 positive kahapon nga adlaw. Prime Water hindi pa makumpisa sa pag-takeover sang Basiwa bangod sa TRO. Sa balita nasyonal, 18 ka lugar sa Pilipinas ginakabig nga high risk sa COVID-19. Nagabaligya sang hindi rehistrado nga COVID-19 vaccine products ginamonitor sang FDA. Sa balita international, Russia nag-apply sa World Health Organization sang emergency use tag para sa ilang nga COVID-19 vaccine. Sa balita sa sports, PSL plano nga magpatigan sang Bubble Beach Volleyball sa Subic. Balita entertainment, 2015 Miss Universe P Awards back may advice sa mga pierde nga kandidata. Samtang sa balita special aton pagistoryahan ang mga bagay nga mahimo makahatag sang kasadya sa iban nga tawo. Maayong aga Bacolod, mag-aga bilogabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Miyerkules, Oktubre 28, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabat. Kag-aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Last 3 kay nasang kagahon ang Typhoon Quinta nakagawa na sa Philippine Area of Responsibility. Ang Western Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan kalakip ang Kalayaan Islands ang mangin magalumon ang kalangitan nga may laptalap na pag-ulan kag pagpanaguob samtang ang bilog nga Visayas mangin magalumon tubtob ako ng kalangitan nga may laptalap na pagpanaliti kapag panaguob. Kasarangan tubtob mapasko nga huyop sang hangin gikan na magatnan na katundan padulong na magatnan na sidlangan ang mapatyagan sa Occidental Mindoro kag Palawan kalakip ang Kalayaan Group of Islands. Mahinay naman tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan na aminhan na sidlangan padulong na bagatnan na sidlangan ang maeksperiensyahan sa Visayas kag ang magibayon mangin kasarangan naman ang dapya sang balod. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Diin ang makini, Joy Dishwasher. Mula sa 6 na simptomas ng sipon. Iya ko no? Jocelyn Aracivita Olac, kay Teray Masconiana, Christina Minias Villalobos, good morning man sa imo, Ray Jantan Villalon, sa kay Elizabeth Casuyon, kag kay last day para magbisita sa Minatay. Hindi man last day para magbisita sa Minatay. Kung saan ako magbisita, kaya bisita lang no? Aman last day actually. Kaya kay buwas siya close ang mga sementeryo. Umpisa tomorrow until November 4. Sir Boy, kag Ma'am Doral, ipagwa nyo na da ang pilit kag gata. Uy, may gani kayo na remind ako may ara ko nagali pilit nga na kasi saan pa na daw. Sa diyan. Da sa atong pangatag ni Wala pa Wala pa pa na madala, ko. Ko naglikron. May ka na remind ako ni Alex, no? Jocelyn Liboon Dispoho, good morning man. Sa kay Remia Garcia, kag igot na si Juan Bolgallo, ho? Ara na siya. Ang birthday celebrator, tiwag kita da.
Karon niya papanyagahan ta karon kaya para in celebration sa mga birthday ni One Ball ako Wow! papanyaga sa imo, okay? Wala siya ka-special Sa de, si mo. mingway mo. Ikaw gidyo magasto ya. Papanyagahan Papanyagahan mo ta karon. ya. Papanyagahan ta karon din mo gusto. Sa lantawon ta karon kundi na medyo mahal. Ay, Mahal gini dapat hindi ya. lang kami ka mahal, balo ka naman ang budget ya pang kuan lang ya. Mga ito budget siya eh. Charot! Ang birthday celebrator, hindi mo mapapangayuan yung budget niya kaya sa kadamo ka dan sa iya nga kuan man nga kita mo Budgetan. kita mo nga 1 week ang celebration niya. Ako lang matreat sa imo. Ate, sige Basta dumdumon mo lang ang birthday ni One Ball. Sige, Okay? sige. Oh, Bilog sige. nga adlaw i-celebrate ang birthday. Kung iya, pito ka adlaw, driya bilog nga adlaw. ho, Perfect. na. Si Joy Drilon, wala mo nag-greet? Ay, Joy. Oo. Morning ah. Nandun na laktawan mo si Joy. No? Good morning. Araman na ni si Junel, araman? Si Junel, Junel, Alyorina. Yes, good morning kay Junel Halyorina. Bong, Kaya- do si Nadura ka mga amon abla. Nga man. Ay, cool ka. Sinadura, gidya. Kaya Ma'am Vanessa Mayo, Action Boy, and Miss Dorel, we're picking you up in St. Paul, Minneapolis Airport. Ako Ay. lang, ma'am. Kaya siya kay One Ball Galio, sa'yo ma-attend. So, maano kami mas-separate ways. I-pick upon ka sa Yes, airport. welcome to United States. May ka pa kay Safe sugaton flight. kagali ya. Safe flight. may man lang ka sugaton kay talang-talang ka man nga daan mo. Wow! Wow, si mo, no? Kasi magtalang ka Good bla. luck sa Las Vegas. So, nakakadto ka dito, magtalang-talang ka man. Ang Las Vegas, Action Boy, grabing building. No? Oh, Ano na birthday, siya mga dumatangla kagaya, di ba? Kaya mga Caesar's no? Palace, mga ang nangabangan sa boxing ba ni Pacquiao bla. Excited na ko makakado sa Minneapolis. So, Sige. later, akong flight, mga around 1 p.m. Standby na sa aton nga mga balita national. Balita lokal. Aksyon! Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal. Duha lamang ka mga COVID-19 positive ang narecord sa syudad sang Bacolod kahapon nga adlaw Martes. Ini ang ginanunsyo ni City Administrator M. Ang, Executive Director sang Emergency Operations Center. Suno kay Ang, ini ang pinakanubo nga kaso nga narecord sa syudad humalin sadtong Hulyo 16. Suno sa City Administrator sa amo nga kanamuon, isa ang bago kag isa ang repeat o confirmatory swab test. Nagalaom si Ang mapadayon ang pagnubo sang COVID-19 cases sa syudad. Iga-endorso ni DILG Regional Director Joey Ingeniero sa National ITF ang pilar sa LGU sa Bacolod nga downgrade ang community quarantine status humalin GCQ pakadto sa MGCQ. Sa statement ginpahayag ni Bacolod City Mayor Evelio Linardia nga personal ini nga nagtawag kay Ingeniero sang Lunes sang gabi para liwat nga ipalambot ang apelasyon nga i-downgrade ang syudad sa MGCQ. Ginapalambot ni Linardia kay Ingeniero ang palayag ni IATF Visayas Chief Implementer retired General Mel Veliciano nga stable na ang COVID-19 situation sa syudad. Sunod kay Linardia, nagpasiguro sa iya si Ingeniero nga iya iga-endoso ang pangabay nga pag-downgrade sa quarantine status. Nagahulat karon ang syudad sa pinang desisyon sa National IATF sa madali nga panahon na Martes ang agas ang ginanunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte nga kalakip ang Bacolod nga ipabilin sa General Community Quarantine. Mag-aabot naman sa syudad sa Bacolod ang bilang ka mga opisyal gikan sa DPWH National Office sa pag-turnover sang 32-room isolation facility sa barangay Alihis. Kay turnover ni sa local government unit sa Bacolod.
Sunod kay City Councilor Renesito Novaro, chair sa Quarantine Center Action Team. Base sa iyang impormasyon, magatambong sa seremoniya si DPWH Undersecretary Emil Sadain, Baguio Mayor kag Contact Tracing Czar Benjamin Magalong, kag pila ka mga local officials. Ang programa mag-umpisa alas 4:30 sang hapon. Ang isolation facility ang nagabalor sang 25 milyones pesos, may aircon ng kada kwarto, may banyo kag kumpleto sa gamit. Sunod sa konsehal, matapos nga ma-turnover, ang syudad na ang in-charge sa tubig, suga kag maintenance ng fasilidad. Nagpasalamat si Novero sa Gobyerno Nasyonal sa paghatag sa pagtamod sa sining proyekto paagi sa DPWH. Samtang ipahagi sa konsehal nga padayon sa karon ang pag-convert sa evacuation center sa Barangay Vista Alegre, nga himuon man isolation facility para sa mga COVID-19 positive. Marami kitang aton dito isolation facility. We have 2 units there. Kada unit, 16 bedrooms for as isolation facilities. Kada bedroom may ara nga kuburingon na air conditioning unit. Si Councilor Renesito Novero. Nag-umpisa na nga gin-deploy sa field ang mayoriya sa 342 ka mga contact tracers nga nag-apply sa DILG para i-augment sa existing contact tracing team sa local government units sang Bacolod. Sunod kay DILG Bacolod Director Joy Maridet Madayag sa Miyerkules nga adlaw o konsumog nga adlaw Oktubre 28, pati gayuno ng orientation para sa katapusan nga batch sang contact tracers sa lobby sang Bacolod Government Center. Dugang pa ni Madayag sa orientation ginapahanumdum sa mga contact tracer ang mga impormasyon angot sa COVID-19, ila nga mga responsibilidad kag ila tagsa-tagsa nga assignment kag kundiin sila nga barangay magatutok. Ginklaro ni Madayag nga trabaho lamang sa ila nga talatapan ang administratibo nga aspeto samtang operational nga aspeto ang iya sang LGU. Una na ang ginpalayag ni IATF Visayas Chief Implementer, retired General Mel Feliciano nga ang contact tracing ang heart of the Emergency Operations Center kag dako nga bulig sa kampanya batok sa COVID-19. Nadugangan sang isa ang napatay sa COVID-19 sa siyudad sang Kabankalan sa record sa City Health Office. Ini nga pasyente amo ang isa ka lalaki nga edad 70 anyos nga nag-antos init sang hypertension, diabetes kag congenital heart condition. Ini siya napatay sa pribadong ospital sa siyudad sang Bacolod. Ginpakamaayos ang pamilya nga gilayon i-cremate ang bangkay base man sa protocol sang Department of Health. Sa karon duha na ang manapatay sa COVID-19 sa siyudad sang Kabankalan. May 335 man ini nga kadamuon sa mga confirmed cases, 175 ang recovered kag 158 ang active cases. Pinakamadamong ang kaso ang na-record sa Barangay 4 nga may 42 kag Barangay 9 nga may 40. Gin-suspend ni Taboso Mayor Richard Haujoco ang trabaho sa Municipal Hall umpisa subong adlaw Oktubre 28 nga mag-resume sa trabaho sa Nobyembre 3 sa Memorandum Order Number 005 sang alkalde. Tuyo sang suspensyon agon maghatag ligwa sa patigayunon nga intensified contact tracing kag total disinfection sang tanang nga premises sang Municipal Hall. Ang memo nagwa kasunod sang nagapada nga pagsaka sa kaso sang COVID-19 sa mga empleyado bangod sa local transmission. Wala na sa ibang pang dokumento ang kinahanglan para makapadulong sa siyudad sa Iloilo, vice versa kung mag-umpisa na ang biyahe sa Oktubre 31. Sunod kay PCG Commander Johnson Benamin para sa mga magapadulong sa siyudad sa Bacolod, gin-require lang ni Bacolod City Mayor Evilio Linardia nga mag-sign up sa backtrack system kag amo ang gamiton sa pagsulod sa mga establishmento komersyal diri sa syudad. Apang kung tuyo naman sa persona nga magpadulong sa iban nga banwa kung syudad diri sa Negros, may ipahamtang nga swab booth ang probinsya. Sa diin antes na nakagwa sa puerto, kinahanglan nila magpaidalong sa swab test. Apang hindi na kinahanglan maghulat pa sa resulta bangod pahanugutan sila nga makalakat. Palayag ni Benamin ang tayuyon nga pagbiyahe sa mga fast crafts ang depende sa assessment sa national kung sa ano nga quarantine status ipaidalom ang syudad. Rason nga sunod sa iya, nagpangabay ang mga fast craft operators nga kung mauntat sa liwat ang biyahe, pahibaloon sila duha ka adlaw antes sa asang gintala nga pagpauntat. Masobra 376,000 pesos ang balor sa mga nagkalamatay nga kasapatan sa 5 ka banwa kag syudad sa Negros Occidental bangod sa Bagyo Quinta.
Sa datos nga ginpresentar ng Provincial Veterinarian Dr. Renante de Sena, pinakamadamo nga napatay ang record sa banwas ang hinubaan nga ginalakipan sa karabaw, baka, pato kag kanding. Kalabanan sa mga ini ang napatay matapos malumos sa baha. Madamo man sa mga inugbulang nga manok, free-range chicken, kag baboy ang nagkalamatay sa syudad sang Bago, La Carlota, banwas ang San Enrique, kag Valladolid. Sunod kay Desena, may makuha man nga insurance ang tag-iya sa mga napatay nga kasapatan kung naka-enroll ang mga ini sa Philippine Crop Insurance Corporation. Magapadala man sa team sang veterinarian ang gobyerno probinsyal sa sini nga mga lugar agud managtag sang libre nga bulong sa mga kasapatan. Ang Southern Negros among lubos nga napektuhan sang baha kag daludo sang tubig tugas sang Bagyo Quinta. Hindi pa makasugod ang Prime Water sa pag-takeover sa operation kag management sa Bacolod City Water District on Basiwa umpisa Nobyembre 1. Ini matapos hingin grant sang korte ang temporary restraining order nga ginpangayo sa mga nagpasaka kaso lakip na diri si Councilor Wilson Gamboa Jr. nga isa sa principal complainants. Sunod sa konsehal kahapon sang aga Martes sa nagpatigan sang hearing si Presiding Judge Feby Gargantiel Balbin sang Branch 45 Regional Trial Court kanaghatag sang TRO nga magalawig sang 20 kadlaw. Ginpaatag ni Konsehal Gamboa nga bangod sini hindi pa makapangalagad ang Prime Water sa Basiwa kag magapabilin sa status quo ang operasyon sa Water District. Sulo pa kay Gamboa, gintala na sa Nobyembre 9 ang masunod nga hearing kag dira may baluan kung may paglapas sa ginpirmahan nga kontrata sa tunga sang Prime Water kag Basiwa. Sunod sa konsehal, 15 ang respondent sa kaso lakip na diri ang mga miyembro sa Joint Venture Selection Committee. Nagapati si Gamboa nga mayara sang constitutional violation kag highly disadvantageous ang ini nga kontrata. We are thankful no nga kadila sa nga ang hearing with regards sa request for an injunction and the temporary restraining order. So, itagaan kading grant ang judge ang amon na request for PRO. Ang kabahin sa pahayag ni Councilor June Gamboa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:21. Kag Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagdudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pa serbisyo patas kag balanse patuod na mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Madayon aksyon radyo Bacolod
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Sige, happy birthday man sa kay Jocelyn Villarosa. Ako ni siya nga pakaisaya. Daming birthday, no? Pakaisa ko ni siya. Halin kay Rodely Gumayan, pagid ang panamyaw kay Dili. Rodely Dili. Edwin Miranda Sr., good morning man sa imo. Kay Mila Alit, may aga. Kag kay F-Smart Tadeo Salcedo, good morning. Energy ko no. Dili ka nakagina? Duda mo ka na naktawa, no? Anong salaka? Yeah, nagsalaka. Sige, abe. Ikaw din. Dali lang. Diba? Dili sa kay Amy Esmeralda Dolido. Wait lang. Alexandra Valenzuela. Pa-shout out ko no layo sa... ka na. Nabasa mo na si si Martin Aliling. Basa mo na kagina? Karon ba na, Goro Ding? Ay, hindi ta pareho monitor nga duwa. Good morning, Action Boy, kay Miss Heaven Heaven. Okay. Kay Martin Aliling, good morning. Riza, kita mo na? Dayon, good morning man. Kay Joff Jimena, happy pamati. Janina Hunyo. No birthday ni Blani Janina Hunyo mo, sige lang. Ay Hermiel Jimena. Happy birthday, iya. Basi advance. Basi hindi man ka magkadotong yung mga friends ka mag-attend. Yes. Kay Miss Ginoy si Sir, good morning. Pa-shout out Energy Fans Club. Good morning. Mga energetic ni bala ang ari sa Energy Fans Club Action Boy. Dapat di ka diluya. Kaya kung luya ka, i-terminate ka ni Dennis. Ni Presilu. Kay Alexandra Valenzuela, pa-shout out gali Tito Boy sa Ibi Magalona. Sa ila foreman kuno nga Punso Cordero. Si Punso Cordero. Si Punso Cordero. Kag sa kaupdanan dira sa nila. Kay Artemio de la Vente, pabati nako da sa Santo Niño stop mga de la Vente family. Nerio de la Vente et al. Bongga sang et al ba? Doka kaso ba? Doka versus Philippines versus kay Elizabeth Casuyon, good morning. Ma'am Liza Joy Amoroso, mayong aga man. President's mom. Yes, President's mom ni siya. June Marie Radok, good morning Action Boy and Dorel, always watching FB Live here sa La Castellana. Stay safe. Sige, Action Boy, go. Si Richard Daet Pacheco, mayong aga man. Anthony Jones Cavillo Sedlano, monitor na sa Villa Montesilio, Binalbagan. Ay, ato to siya subong. Okay. Ara na siya sa sa Kawayan. Gina siya taga Kawayan. Jen Marie, good morning man. Mati lang diri sa Canlaon City. Helen Montano, kay Chris Vilma Treyes, watching ang East Homes 3, Barangay Estefania. Sa kay Annie Raffles, Ohio gozaimasu. Sakto na ko? Yeah. Sa Okinawa, Japan. Osayo. Ohio gozaimasu, no? G. Saban Ireneo, happy listening sa mga Gimaras noon. Purok 5, New Poblacion, Buena Vista, Gimaras, sa Lobaton family. Pa-shout out sa Saban family kag Ireneo family sa Isabela. Ask ko lang kung makapuli kami halin Iloilo, wala na documents nga i-provide. Ay, process pa para makapuli. Halin Iloilo, wala na, no? Wala na. Wala na. Basta makabuti sa Bacolod. Basta kung taga-Bacolod ka, ha? Kung taga-Bacolod ka, pa-register ka lang sa backtrack ka. Yes, system. dapat may amo ka na. Pa-register ka lang, na? Kung Bacolod ka, kung sa iban ka nga Banwa, diri sa Negros, Swab and go. Swab and go ka. Yes. So, amo na siya. So, sa mga halin sa Iloilo, sa Bacolod, backtrack system. Actually, napakita ang backtrack code na nila. Kag kung wala kayo mapakuan kayo, pa-register ka ginaya. Kaya mo ginang kinanglan. Tapos, ang sa amo ng swab and go. Ang sa Negros, Occidental. Okay. Swab sila, tapos go na dayon. Correct. Yes. Andre Polanco, good morning man sa imo. Yes. Almira Lim Malazarte. Lala. Morning watching from China. Ti Chinese karakter ni iyaw, pero Lala, mali pumasa ko. Sakto na? Lala. Tiguro Oo. Bia Jonathan, good morning man. Stephen Flohemon,
Kay gingging ko no sa asawa ko nga buot ka gwapa. Uy, Aba. kanami nga kanami Grabe, ilusyon no? kay Stephen. Kanami ilusyon. Oo. Sige ah. Sige. Jazer John Goro. Aha. Good morning, sir. Watching live San Carlos City. Pag-greet sa iya ko no baby Kyle. Kag sa iya asawa nga si Arian May Binyas ni Goro or Binas Goro. Goro yung apelyido. Sige. Sir, sang Barangay Granada, Bacolod. Salamat, Gil. Ruth Kosawa, good morning, Good ma'am. morning. Ah, Michael sige. John P. Season, good morning. Keep safe to all Energy Fans Club. Happy listening to all my cousin, Gardenville and Pahanokoy. Bye-bye. Monitor from Chatu, Elise, Paranaque. Correct. Okay. Standby sa mga balita national. The Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:30. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginakabig ang 18 kang lugar sa pungsod sa karon sang Octa Research Team bilang high risk sa COVID-19 base man sa mataas nga records ang daily cases, attack rate kag hospital occupancy. Sa report nga pitsa Oktubre 26, ginpandaman sang research team ang 18 ka lugar sa posible high hospital burden sa mga masunod nga semana tungod na ma-overwhelm ang medical frontliners kag stress sa healthcare systems. Ang ini nga mga lugar ginalakipan sang Pasay City, Makati City, Pasig City, Mandaluyong City, Baguio City, Itogon Benguet, Calamba Laguna, Angono Rizal, Taytay Rizal, Cainta Rizal, Lucena, Quezon o Lucena sa Quezon, Lagan Isabela, Batangas City sa Batangas, General Trias sa Cavite, Iloilo City, San Carlos City sa Negros Occidental, Davao City, Davao del Sur, kag Butuan City sa Agusan del Norte. Bangon sinigin panugyan sang Octa Research ang sa manatungdan nga LGUs nga mas papakuron pa ang pagtingwa sa testing, tracing kag isolation agud nga mapaganagan ang pagsaka sa transmission sa community level. Gina-monitor sang Food and Drug Administration ng FDA ang pasilidad sa syudad sa Makati sa diin hindi rehistrado nga COVID-19 vaccine products ang ginabaligya sa Palace Briefing ginpahayag ni FDA Director General Eric Domingo nga nakabato ng ilang ahensya sang report nga ang pasilidad nga nagabaligya sa COVID-19 vaccines nga ang advertisements nakasulat sa Chinese. Suno kaya Domingo nagkadto na ang ilang ahente nagliga niya semana kagin pasiguro sa administrator sa mga pasilidad nga hindi ini matuod. Sa karon ang Department of Science and Technology o DOST may 3 ka potential vaccines batok sa COVID-19 nga natala na magpatigayon sa clinical trial sa Pilipinas. Ginmando naman ni Presidente Rodrigo Duterte sa DOJ Task Force nga ginapangunahan ni Justice Secretary Menardo Guevara nga imbestigahan ang korupsyon sa bilog nga gobyerno. Ginatagan ng otoridad sa Presidente ang Department of Justice sa pagdesisyon kung ano nga aligasyon ang imbestigahan kag hatagan konsiderasyon kung ano kadako ang epekto sa serbisyo sang gobyerno. Ang DOJ mahimo magtukod sang madamo nga panels kung kinahanglanon ka mag-invite o kung i-direct ang iban nga government bodies nga i-assist ang investigasyon. Ang mando ay epektibo tubtob Hunyo 30 tuig 2022. Sa tiyon nga manaog na si Duterte bilang presidente magluwas kung i-revoke niya sa mas temprano ang ini nga mando. Ginrekomenda sang duha ka House Committees ang pagpasaka sang kaso batok sa madamong government officials lakip na sa ilanandag Health Secretary Francisco Duque III kag anay PhilHealth Chief Ricardo Morales may kang tanan sa ginalegar anomalya sa state health insurer. Ang House Committees on Public Accounts kag on Good Government and Public Accountability gin-adopt ang ila panel report angod sa investigasyon sang issue sa PhilHealth nga nagaunod sang ginarekomendar nga kaso batok kay Duque kay ban pa officials sang PhilHealth. Lakip sa kaso ang mga anomalya ng implementasyon sa Interim Reimbursement Mechanism o kon IRM kag irregularidad sa PhilHealth's IT system.
Ginbasol naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang may diferensya na niya nga mata matapos ni pahayag na may 167 milyones ka Filipino drug users. Ang numero nga mas mataas kumparar sa estimated population sa Pilipinas. Ginako sa Presidente nga hindi na niya mabasahan sa malayo ang magagmay nga font. Sa debaluan ng Pilipinas may 110 milyones lang ka estimated population. Sa datos naman sa Dangerous Drugs Board, may 1.67 million drug users sa Pilipinas base man sa 2019 survey. Kalabanan sa mga drug users yara sa age bracket nga 10 anyos tub 69 anyos. Ginpanumdum ni Presidente Rodrigo Duterte ang iyang mga kabataan kayara sa politika nga amligan ang pondo sang publiko. 3 sa 4 ka kabataan sang presidente ang nagauyat sang posisyon sa gobyerno. Inisanday Davao City Mayor Sara Duterte Carpio, Vice Mayor Sebastian Duterte kag Davao City Representative Paulo Duterte. Sa recorded public address ginbalikan sang presidente ang panugyan sang iya amay sadto nga kunyara sa politika kung gusto nga magpabilin sa serbisyo, ipabilin man ang pagkatinlo. Sa debaluan si Paulo Duterte amo ang chairperson sa House Accounts Committee nga nagatutok sa internal budget sang chamber. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:35. Indra kay Lito Dayap sa Punta Taytay, si Alex nagapamangkot kung ano kuno ang FM sa transistor nga music masa kuno kung Sunday ako ko daw kada weekends lang ang amon diri nga sister station is Love Radio kag Easy Rock, okay? Leonisa Elban Buana, good morning man liwat. Andre Luis Gascasuyon, good morning man. Okay. Kag may bago ko nga member sa family ni One Ball. Sino? Ang girlfriend ni Josh nga si Bri. Wow. Bri? Bri? Ano naman, Bri? Ang BRI, ang spelling. Bri eh. Bri, bago. Kasi American. Ha? American. Siguro. So, i-greet anay si Bri in English? Happy birthday, Bri. Ano to? Happy birthday. Ito nagpinunga daw, pungaman to. Amo na siya, slang na siya. Slang Ikaw, try mo slang. Hindi na ko na. Sige na. Kuya kuya mo ng enunciation, kuya clear mo. Hindi ko wow! Enunciation clear. Amo na siya dapat, pala action boy. Dapat ma-practice ka na, especially mo pa Las Vegas ka karon. Ay, ina? Oo. Mambasa ka ron very fluent. Kid katama si mo. Si Migo na kon Nonoy Hamelo, good morning dira sa may sa sumong sa Banwa sang Murcia, no? Audrey Luis Casuyon, watching live from Pinaginpinan, Cabancalan City. Regards lang da sa earrings ni Energy Dorella. Wow. Ano lang earrings mo na nga daw? Welcome. Ano na ako sa earrings mo daw kwan daw? Ano ka sa Paris ganit na nga building?
Araw-araw ko man ang Eiffel Tower. Eiffel Tower? Wow. Hindi na sa mo? Hindi Action Boy. Ano, kay the Christmas tree Far man away. Rita De Leon Catalan, dira sa Panukoy, good morning. Sa kay Melchorita Ferrer. Aha. Sige. Kwakoy. Abang padalaan si Alex ang Kwakoy sa Linsan na Bulaw ba? Ana Buga. Maraming salamat Action Radio. Isa ko sa winners ng SAP sa ARB. Dako gid nga bulig sa akon kag pamilya ko. Thank you so much. Sige lang Ana, salamat man for joining, no? Thank you for joining. Kag nalipay man kami nga nakabulig sa imo ang bisan jutay lang nga ano pa daw na SAP halin sa ARB. Edsel Claridad. Patami lang da sa pinalangga niya tita kay Tita Amparo Claridad. Kap, good morning on sa imo, no? Leonisa Elban Buana. Ano to ko nang balyaman ng lagid da na hatag transistor. Naglupok. Nya lagid da hatag ko no transistor ko no. Naglupok ang radyo kuno no overheat. Si Felix Campanilla na bahala. Yeah. Sakay Villaluz, Ningning Villaluz. Panami ako sa taga Kabugwason, kay Corette Mamapin, kay Jane Oiseser, Dennis Richard Timor, handuman ang tower, guno ambal ni Linis ang imukuan, hindi Eiffel Tower. Handuman ang tower. Halandumon, guro Dennis. Oh my G, it's Halandumon. Halandumon. Balik ko balik. Doon naka-English ko ito ginamang. Handuman ang tower. Halandumon na ya. Halandumon. Halandumon Tower. Ang sa may wala bala handuman ang tower. May mo storya naman si Dennis. Okay lang na siya dance. Importante, healthy, kagyapon. Si Van gali na nga mangkot sa nilisakon ko na ako, familiar ko sa Minnesota Vikings. Nga man. Kay gaan niya ko gali Minnesota Vikings shirt. Wow, sana all. Ano na siya? Ang Minnesota Vikings. Football, team. Sige, nice. Wala tong tala na matapos ang COVID ba na? Oh, perfect. Good morning kay Miss S gali. Standby sa atong dugang nga pagpangalagad. The Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:41. Kag sa detalye na balita international, nagsumetero sa aplikasyon sa World Health Organization o WHO ang Russian Direct Investment Fund o RDIF sa emergency use listing kag pre-qualification sa ila coronavirus vaccine nga Sputnik 5. Ang Russia ang pinakauna nga pungsod nga naghatag sang regulatory approval sa novel coronavirus vaccine antes pa man na kompleto ang trial. Ang tuyo sa emergency use listing o EUL agud ang bakuna mangin available sa bug-os nga kalibutan. Suno kay RDIF CEO Kirill Dmitriev, ang procedure ang tugot sa Sputnik 5 nga malakip sa listahan sa medical products nga mayara sa quality, safety, efficacy standards. Nibaluan, ang bakuna ang gin-develop sa Moscow Gamaleya Research Institute. Kag sa ato naman nga balita entertainment Action Boy, naghatag sang advice ang akon nga magulang bala nga si Pia Wurtzbach, 2015 Miss Ano ko pa Universe. isa lang ka mo? Magulang sa simo. Oh, wow. Yes, magulang siya sa akon. Kay man, di ba damo sang bitter bala Action Boy, madumduman mo sa natabo bala nga 2020 Miss Universe. Okay. Kung madumduman mo Action Boy damo to, especially si Sandra Limonon to bala nga. Itong taga Paranaque. Soon gid ako no Paranaque, no? Hindi, Tagig. Tagig. May ihambal gid siya ako Ito damo gina kontrobersiya taga daan si Alan Peter Cayetano. Muna. Kalain. So mo na Action Boy, hambal ya. Ano ko no anay, take a break. Ginhawa ko no anay. Antes bala intraliwat sa amo na nga mga kay siya gani kapila siya bala na perde man Action Boy. Ulihin na si Pia Wurtzbach kapila na mag-intra nga why man gid daog.
Hambaya. Araw na sa mga runner-up. Hambaya kay basta hindi pagiguro nila mga Oh, time, may di ba? time gina ya. A time for everything. Hambaya wala hindi man na problema ang pagkapierde. Dapat mangin positibo ka lang gyapon sa live. Hindi sa Kaya hambal virus. to bala ni Kuan, hambal bala ni Shamsi. Ah, Nga hambal niya nga a true queen kuno is one who can accept defeat, humility in victory. hinambal siya. Ano na, di ba? So mo na kay do ka ano lang bala no ka Oh, chill lang. kay siya yung napilian niyo mo. Chill lang, day. Chill lang day. Chill lang, relax. Relax Kalma lang, lang day. ta. Relax diba? lang, day. Oo. Kano ba, medyo ni siya sugata mo gikron. Kalma day ba? Kalma ra, day. Kalma day. Si Annabel Rama na iya. Hanggang kasi mo na double ang rama. Kalmaraday. Kalma na, day. Yes. Ayaw pag suko, day. Ah, Jack pa ko? ayag suko. Ayag suko, day. Ayag suko, day. Oh, Wow, ay, suko, day. naka-proud. Yung pildi. Ala na unay ta. Ala kalain sa pagkaunay mo di sa sabi. Kamo na. Kasi naman kung pildi. Do ka, I feel the moment. Bakit ba bakit? Naman kung pildi. Kung pildi, Kung waka corona mo, palit ka og kuluna, day. Palit na lang. Palit na lang, day, kuluna. Ano, sige, yaw, dira. Ano ba? Correct? Alright. So, mo na relax. Sa mga nag-pierde, ng mga kandidata, okay lang na. Diba? correct, Oo. Sige. Balita sa sports. Plano naman sa Philippine Superliga nga magpatigan sang Beach Volleyball Challenge Cup sa Subic Bay Metropolitan Authority sa bulan sang Nobyembre. Ginpahayag ni League Commissioner Ian Laurel na kabaton sila sang approval sa Interagency Task Force nga patigyunon ang bubble tournament. Sa tentative schedule, gintalanan ini sa Nobyembre 26 to 29. Ginakabig nga pandemic ready ang Subic kag dito ginhiwat ang volleyball game sa Southeast Asian Games. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa aton yung mga ka-action! Yes. Baw mo ka yes ka. Loading kita sa aton Facebook Live. Pero sige lang, Okay. padahal lang kita gyapon sa Si Dennis, pagserbisyo. ano ka mo ni Dennis, di man, may hindi ka mo mayo nga ba... Ano ba ya? Mas magulang kaya kaysa kay Mami Pia, Miss Universe 2050. Kaya, so funny. Diba? Kaysa ako nga lang sa Energy Fans Club, Miss Universe Miss Universe 2050. 2050, So, pila na yeah. edad ko man? 50, no? Mag-2050. Charot lang. Kahit ay 2021 pa lang, 2020 pa lang gali subong. So, mga 55 ko na guro ay. Si Pabe, kay do alam kaya sa math. Mga mo na? Tingnan mo mga 55 ka eh. Perfect. So, sige. Sa ato nga balita special an action boy. Alam lang, mga bagay nga mahimo bala makahatag sang kasadya bala sa iban nga tao. Bisan subong nga may, especially subong nga may pandemic. Dapat action boy, mangin ano ka man, mangin source of ano ka man bala happiness man sa iban nga tao. Hindi ka source of problem ka sa iban nga tao. Hindi ka mangin, kwan. Of problem kag burden. Burden, siya. oo. So, subong action boy, ari o mga bagay nga pwede mo himuon para makahatag ka man sa ilasang kasadya, kalipay. Kita mo na. Wow, naka-TV kita ya gali dito ya kaya Kay One kay Ball. Sir One Ball Galio. May na. One Ball gid how? Ano Kay- to niya nga Rupert, di ba? Rupert Galilee. to. Rupert Galio. Galio. Rupert the Rooster. The Rooster. Ang Galio is Rooster mo. Perfect. Sige. In fairness, TV gid yung monitor. Bongga. So kada ko ito gid sa tsura ko. I-check na bi sir kung okay lang akong tsura. Mayo ko na. Kasi Turang mo to ah. Basta bala dugin pa. Luya. So, una action boy, kwentuhan with friends. Yan. So, okay. amo na bala bisan hindi man sila nga kwentuhan action boy nga ara lang makita ay gid ka mo physically. Pwede ka mo kwentuhan virtual, di ba? Wow, lustorya Kami lang. ara na subong sang Zoom, meron man sang ano na gani iya ka Google. I don't know kung nakatry ka na sa mga meetings mo. Nalipat ko, iya ka Google, man na siya. Webinar? Hindi, Google Talk. Doka mo na. Kaya may Zoom mo. Kaya naka-attend ko meeting daw, webinar. Webinar nga app, ang nagamit nyo? Oo.
Agali ka. May mo pag nagali. Oo, may mo na siya. Okay, to the rescue ang akong beautiful cousin nga si Fritzy Giselle. Shout out. Google Meet, Gili Action Boy. Google Meet. Yes, thank you, okay. Inday Frets. So, amo na siya. And then, amo na Action Boy, pwede ka mo da kasturya-sturya. Kamustahan ay kamuda, especially kung pila na kamukabulan la kita ay umpisa bisang do naga-saka gid ba lang cases sa aton day do saan okay nagsugod gid aton ya ay actually ando mo damo gid sang last July. day nga ano Pag-start sa July. Oo, dito mga gid. March pa lang nag-ano na tayo, nag-muna na. mga isa recorded Kaya ang isa to ba sa una, January gito ya, itong Chinese to ba lang? nga nagsalaset gid ang taon nga tao kag naubos gid ang face mask kara ubos gid ang alcohol, ang face mask oo. nabi to no oo so mo na siya pwede ka madaka storyahanay with your friends. And then next Action Boy, pwede ka man ka hatagan mo sila sa random messages bala and notifications. Like good morning, pero hindi mo lang pagsundan sang pwede ka pangutang. Hindi na Good siya morning. mo. Hindi ka mapagsundan sang musta. Okay, do ka delikado. Do wala lagi na sabat wala sa buha mo na mo. Nagkaduhan ko na sang musta na mo. Musta? Pwede dan ikaw. Kumusta? Nablang daw 25 anyos na kamula ka kitanay. Oo, tas Why ba mo gulpi ka-text lang. sa nay? Gulpi lang nagta-text. Oy, kumusta? Ay, Ando ka delikado. Ando ka Duga delikado. kaba-kaba na yung dughan dayon. daw naga-kuhan ka dahil. Ano ni? Bongga lang gid yun, no? So better not So, to muna, reply. dapat daw ka lang ya. Arab Bisa lang. daw malipay kapag isa ka madumduman ka, no? Oo. Galing ka na dumduman ka, kaya utangan ka. Ay, kalain, ginaya. Ang mga pinakalain. So, ang mga Action Boy, mag-send ka sa mga random messages. Pero sa imo nga mga friends. Like, pwede mo siya i-mention, may nakita ka ba nga funny sa Facebook, diba, magilanta ko ang video, tag mo siya, na. Kaya syempre, kung malanto mo nila, mangin happy man sila, Kaya mo na subong ang, Action Boy, ang way of, man bala sa mga tao, makakita sa, stress reliever. Ang next Action Boy, mag-recommend ka sila sa mga kanta, especially damo subong nga mga kanta, Action Boy. Besh ka namin, di ba lang mo niya kanta, pamatii. Ano nga kanta ko ikaw mag-recommend, abe? Ha? Ano kanta ko mag-recommend? Damo ko recommend yung kanta. Sa kadamo, hindi ako panungdo. Hindi ka na nakabalo yan mo. Wow, sige ba, anong recommend mo kanta? Kabalo, kagli mga wrecking ball kabalo. Nga mo wrecking ball. Nga mo wrecking ball. Ikaw magiguro mismo, hindi ka nakabalo magkanta ay. Feeling ko favorite mo gina si Miley Cyrus. Kuha ko na sa actually nang nakita ko lang sa America's Got Talent or okay. Britain's Got Talent siguro nga ang lucky bala ginkantay na ang wrecking ball blang lain nga tingog may basta sa lain nga tingog Gala. may lain nga karakter Oo. may Mickey Mouse So mo gina nakapano nakatatak giguro sa imo nga Uli hilang ko nakabalong ang title na wrecking ball Gala. At least subong kabalo ka na kagin recommend mo pa pero way ko na nami kasi mo recommendations ay hindi makapasadya Action Boy pangita da iba niya song di amak mo wrecking ball ha ano pa kasi dyan kay wrecking ball na siya ang wreck bala is wasak Sige okay na do ka dalo man ang chidiyo Hambali Alex Montez di ka hindi ka kabalo mag-spell wow grabe na gina tapos na gina Riking R.I.K.I.N.G. Charot. Sama na siya, Action Boy. Pero hindi siya mong spelling. Mas sobrang may bata ka pa matibaw. Giganta rin sa mga ginikanan. Ang spelling mga kabataan, W-R-E-C-K. Sige, go. Hindi ko bala. Hambal ni Alex Monteza, akin ka na lang kuno by Morissette Amon. Ang i-recommend. Kabalo ka na? Ay, kay Dennis, yung Dragon Ball. Anong Akin ka na lang. Ako nyo lang man nabalaan kung may akin ka na. Akin ka ngayon, akin ka bukas. Ay, perfect. So, ano na siya? Akin ka sa lahat ng oras. Ano title? Akin ka. Mo na. Akin ka na lang. Kay Dennis, yung Dragon Ball. Dragon Ball na do sa pelikula sa kuan man TV man na yang do series man na ya. Problema nagid ko ni bala sa iya. Sige. So, sige Action Boy, mo na lang mga tips pila ka para mga makatag- tips. Ay sa pagit nga Actually, kadamo Action Boy, kadamo. Ay, isa Pwede pagit- ka send small gifts like mga small gifts, mga gagmay lang bala nga ampaw. Wow!
Ampaw. Ang unod face mask. Kalain. Pwede May gina ampaw. Ay, lumay ampaw from friend. Pagbukas, face mask. Face mask Gamay action. smiley. Diba? Ay, by the way, sa aton dira kay SM, ha? Kay Action Jan. Halong sa biyahe, Kay padulong sila subong sa Kawayan. Nagapanagtag na sila. Sa Bulata, Sa Bulata, Bulata is the last barangay of Kawayan going south. Muna pinakalayo ng barangay sa Si Kawayan. Palay na dayon, no? Palay na dason. Kaya dason sila na Cartagena na. Tapos, mariktas laguro, bakal isda, no? Sa kupon, taguro nila. Kung makagis, las Palay Uy, mariktag na. Kung makalabay na si Palay. Kaya si Palay doon kay street 2. Gale, oo. Pero mga dulong, tusubong sila sang mga nagdala og sa cellphone. Kahapon, DSB, ilan nagdulungan, Action Boy. Abo ang lakat to ni Action dyan to kuno, 2 kilometro. Duwa sila ni SM. Diyan, nugay tikal sa 2 kilometro. Amon nga ni 3, Sobra 3. Ka-oras, Katlo ka oras sa lakat. Ka-oras sa lakat. Akalain. Feeling ko ikaw man lang ito nagpa-delay. Gabaka-baka ako no daan maglaka. Gabaka-baka ako no maglaka. Ginaulat ka nila ga-adjust sila simo. So amo na gayang balik dason ko hindi ka nang pag doon. Igapangulam ka pa short wala mo ginabalik. Kala. Nanda sa yubo. Ginasukot na Oy, taga yubo kalida. Good morning dara sa inyo. Ginasukot short ay. Ginasukot ko makisa. Natatra na yung mga to. Wow. Sige. No? Grabe, no? Tagapon mga DSB. Tismong sa Kawayan, I think basi mga Actually, hindi lang parts DSB ng kagapon bago na tulungan nila I think mga ang nagdaog sa talok, kung gindulungan nila siguro, kagapon. Hindi lang ko sure ha. Kag siguro sa may bakulod nga mga areas, no? So, may mga ari kita dire nga nagapasalamat gid sa ang SAP lang ani pasalamat gid ako nga bulig sa iya kay nagdaog ni siya. Extended ba lang stop, di ba? Okay. Oo, kay di ba doon November 30? Ano lang to tani? October 30. Dito may schedule tada November na. Gin-extend bisan galugag may lang at least Sorry, makabulig-bulig sa aton nga mga kuana, mga Ako ka-action. schedule later. Hindi to pagyambal gali. Makabulig-bulig sa aton mga ka-action. Congratulations na natin nga winners bala sa. Yes, congratulations. Ano ganito? 4-piece. 4-piece. Ano yung mga cellphones, no? Nga para sa atong mga estudyante, para sila online classes, no? Congratulations. Sige, Action Boy Okay na kita? Yes. Sa mga ka-action hindi tayo sila maisa-isa. Alain, good morning from Felisa. Bonita, hindi ko natawag sa akong earrings. Ang bali Mamban. Kasi graduate siya kay Mamban, no? Isla. Bonita, ano na siyang bonita? Feeling ko bala beautiful. Thank you, ma'am. Oo, bonita. Diba? Diba? Bonita, guwapa. Ano Abi siya? ko Isla. Meron man Isla Bonita. Tapos ang baya, it looks like ano to kono cone nga di na to manadula. Sige lang. Dogin ano kono nga cone bala Action Boy. Dogin inverted. suli nga cone. Inverted gani. Yato nadula gid siya di ko na siya makita. Sige, okay. Bonita. Anyway. Sa mga mga Espanyol nga mga earrings ng imo. Anyway. Today ko ang nadan nila kagapon Action Boy, DSB Talok Bakong Tangob. Ay, ang bakong. Yes. Layo mo ng bakong. Bakong La Castellana. Sa Bago. Sa Bago, okay. Last man ang barangay sa Bago to. Gali. So, today, Action Boy, ila schedule, Kawayan, Kabankalan, and La Carlota. Tapos naman ang Kabog. Okay, sige. So, keep safe, gid sila, Action Boy. Congratulations sa mga nagdala. Ako gusto ko nagdala. hindi bala makita ang reaction sang mga winners. Balo kang pili naton ng mga winners naton. Actually, may ara sa aton Facebook. Okay. May video. I-check makita mo. mo gid bala ang ilas ni nga. Kung gid sila mo, amo gid sila mga ginpili ginaton nga mga nagakamas nagakinahanglan gid bala. Pinaginpinan Kabankalan sila Action Boy later. Wow, Layo man na. Hindi lang sino ga pag-greet ka na sa ato sa pinaginpinan permine may ga-greet sa ato nga taga pinaginpinan, no? So kung ara dira mga Action Radio kron ara dira, no? Basi kung may mga manok ng Bisaya. Ay, kalain. Kasi mga kapayas. Kasi kung may manok ng Bisaya ka, kay mapabakal ako. Mapabakal ako kay Action Jan. Jan, kung may manok ng Bisaya, sa ng listener, dahil ba sa pinaginpinan. Listener, gid yung bakla. Baklan di listener, kung may mati. Hindi na yan. Ang listener, gid. Ay, nagka-greet din pala sa atin, pero pinaginpinan. Perfect. I think daw alit ang apelido, or nalipat ko. Sige Basta lang. kung kwanta, baklan mo Action Jan, ha? Hindi lang maglapaw sa 150. Ikaw, luya. Ay, kalain. Hindi maglapaw sa 150. Kabalani siya. Kalain.
Sige na, joke lang na. Joke lang. Mabakal ka, hindi magsobra sa 150. Ay, kalain nga mo na. Sa Libertad, yan, tag 300. 400 nga na. 400 sa isa ka, tapos yung hindi maglubos sa 150. Grabe ba? Sige good morning da kay Ulay Amalahon Kagawad Ulay. Good morning sa imo, Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Sa kay Jocelyn Song Komedya. Hambali sa ato niya. Good morning mga maninoy kag maninay. Ano mo na? May mga ihado. Bakit ihado? Standby na kita sa Action Hotline with Action Art Tayhopon. Ang inyo naman ng News Team. Aksyon Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.